Kini Digicast Negros 10. Ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region ang amon igadulong sa inyo. Kagyaring top story subong adlaw, Disyembre 19. Task Force Canlaon, ginatuna ng pag-expand sang danger zone sa 10 km. Salakyan nga gingamit sang nag-viral nga driver nga nag-dirty finger, ginbawi na. Driver, ginausisa kung paano nakalabot sa iya ang salakyan. LPA susunod sang PAR, may chance ang aliwat mangin isa ka bagyo. Lola, nalapakan sang pick-up patay. Kag sa good vibes, board top-notcher sang Riverside College nagbaton sang cash incentives. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility may tsansa ang aliwat mangin isa ka bagyo. Kung kaina sang aga sa weather updates ng Pag-asa ginsiling-sining may mataas nga tsansa na mag-develop liwat ang low pressure area sa isa ka bagyo. Sa subong nga hapon naman nga advisory, medium na lang ang tsansa nga mangin bagyo ini. Pero pandam sang Pag-asa mangin bagyo man o kon LPA palaabuton ang maulanon tubtob mabunok kapag ulan sa Visayas nalagip ng isla sang Negros. Ginapaabot nga mangin maulanon tubtob sa weekend samtang nagatabok sa Visayas ang LPA kag pati ng epekto sang shear line o kunang pagtabuay sang mabugnaw kag mainit nga hangin sa Pacific Ocean. Sa number 9, halit sa pananom naglabot sa masobra 28 million pesos tugas ang ashfall. Sa report sang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office as of 11 a.m. sang December 19, ang kahalitan sa palay yara sa 2.4 million pesos. Sa high value crops naman yara sa 25.9 million pesos kag sa mais yara sa 350,000 pesos. Ang syudad sang Bago, La Carlota kag La Castellana ang may report sang kahalitan sa pananom. Bayon sa aquaculture, masobra naman sa 100,000 pesos ang balor sang kahalitan. Samtang ginpatuman naman ang rescue sa mga kasapatan. Sa piyak na bahin sa muman nga report, ang PDRMO ang may 8,318 ka mga evacuees nga nagapabilin sa nagkalain-lain nga mga evacuation center. 209 naman ang mga na-displaced kag yara sa gwa sang mga evacuation center. Sa number 8, isa ka street cleaner sa nga Benro naghandom nga makamotorsiklo ang nagdaog sang brand new car sa paraffol ni Mayor Albi. Yari ang report. Kagahon pa lang nagapanglimpyo na sang karsada sa downtown area ang 46 anyos nga street cleaner nga si Clarissa Lugares sang Barangay 34 sa Bacolod. Matapos ang trabaho, nagtambong siya sa Christmas party sa mga government employees sa Bacolod City Government Center sa handom nga mapauli niya ang isa sa 5 ka mga motorsiklo nga paraffol ni Mayor Albi Benitez. Wala siya magdumdum nga imbes nga motor, isa ka brand new Toyota Wigo ang iya madaog. Pagkakita ko nga wala ng motor, ubos na bala 5 na kabilog, naubos na. Nagambal ko sa upod ko nga, diin na to sa man, kayo mamata-mata puli. Nagpagambal nga lugar, sila, ako na to, lugar, nagambal ko na, kung hindi pa lang lugar ka. Tapos grabe ano ko. Anong sa pensar mo? Nang wala ko wala na ganun nga amo na wala ako nagubutan. Wala gid ko na inspektor pag antes ko to nga ginulog ang sa tutong lang gid antes ko to ginulog ang ticket. Nadagi ko sa katedral. Istorya ni Lugares. Nangamuyo siya sa simbahan sa handom nga malampuwasan nila ang kapigaduhon kag mapahagan-hagan ng iya kabudlayan sa pagsulay sa init kag ulan para lang makaserbisyo sa syudad. Single parent si Lugares, kag sa tuanay nagahimaka siya sa pagbiyahe sang tricycad para sa iya 17 anyos nga anak nga babayi nga may balatian. Kalabanan, di ba, sa una ginagawa sa nila nga base. Hasta ka lang 6 months, terminate ka lang. Gaabot mo na sa mo lang. Gaabot mo na sa mo nga, ano, pero paminsan na kami nga, sige lang pakita talaga nga, ano lang, sa obrata. Di kung maukas ka, amo na lang ginawa sa bata mo, wala kami mahimo, kaya maukas kami.
Pero ginihimo mo Pero para at mag-dinner. least- Oo, at least ginihimo mo balas ng tangga-duty ka. Ang imo balas. May 3 na katuig na nagatrabaho si Lugares bilang job order worker sang Bacolod Environment and Natural Resources Office. Ang makaangkon sang kaugalingon nga balay ang isa sa iya ginahandom. Salamat sa bilang kayo. Emir, sa mga kapitan. Salamat. Nahangpan niya nga hindi ini malabot paagi lang sa swerte. Gani handa siya nga magpadayon sa pagimakas para lang matagaan sang maayong nga basdamlag ang iya anak. Sa number 7, 80 anyos nga lola, nalapakan sang pickup ang napatay. Patay ang 80 anyos nga si Angelita Casquite sang St. Francis Village sa Barangay Takuling sa Bacolod matapos malapakan sang pickup kaina sang aga. Sunod kay Traffic Management Unit Head Police Major Ramel Sarona, nagalakat ang biktima sa gutter sa ginali na lang ini na kadanlog kag ang iya ulo ang nagtupa sa dalan. Kag natabuan man nga may naglabay nga pickup nga ginamaneo sing isa ka 56 anyos nga lalaki. Dugang pa ni Sarona natapakan sang pickup ang ulo sang biktima nga gintunaan sang iya sini nga kamatayon. Sunod sa PNP, wala gintugutan nga magwa ang biktima sa ilabalay, bangod nga may edad na pero nakagwa ini kaina. Sunod sa pulis, may posible nga pag-aregluhanay sa tunga sang pamilya sang napatay kag sang driver. Sa number 6, sa Cadiz City, ginpatigayon ang pagpanagtag sa mga land title sa 2,902 ka mga benepisyaryo nga ginpamunuan sa Department of Agrarian Reform, Negros Island Region. Wala labot sinigin patigayon man ang distribution sang certificates of condonation with release of mortgage o kakrum. May 9,707 ka mga kakrum ang ginpanagtag Webes ang aga sa pagtililipon sa Cadiz Arena. Ini ang nagabenepisyo sang 6,125 ka mga mangunguma nga may 6,413.67 ka hektarya sang agricultural lands sa nagkalainay nga bahin sang Negros Occidental. Sa pag-release ng kakrum, tigayon nga na-condone ang 816 million pesos, 684,884 pesos nga kautangan sa mga mangunguma. Ang kakrum ang nagapatuman sa mandato sa Republic Act 11953 o kunang New Agrarian Emancipation Act na nagakondon sang tanan nga mga loan, lakip na interest, penalties kag surcharge sa mga agrarian reform beneficiaries gikan sa duta nga na-award sa ila sa idalom sang Presidential Decree 27, Republic Act 6657 kag Republic Act 8700. So kay Foreign Assistant and Special Projects Office Undersecretary Jasray Palmares, ginapalabot sang presidente sa mga benepisyaryo nga ang ginahatag nga kakrum kasubong man ang mga titulo handom niya para sa tanan, hindi lamang sa mga yadtong yara sa Negros Occidental. Sunod pa kay Palmares, subalin pa sa nagpungko si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Luyag niya sa mga mangunguma nga wala na ini sila sa mga baleran, sa mga bangko kag mahatag sa ila ang ilang nga mga duta nga wala na sila sang palaligban pa nga mga obligasyon. Samtang 2,935.86 ka hektarya sang duta ang ginpanagtagman sa 2,902 ka mga ARBs. Take care of what you have just received. Show gratitude to the government and ensure that what you have received will benefit your families as well as the nation. Sa number 5, Division Heads ng PSWDO ang gin-appoint ni Mayor Albi bilang panibago nga DSSD head sang Bacolod. Pagpasanyog sang kampanya para mabuligan ang mga street children kag pagpaayos ang payout system sa financial assistance kabahin sa iya mangin prioridad. Ang nagserbe nga Division Head sang Provincial Social Welfare and Development nga si Richel Verde Prado Manga ang gin-appoint ni Mayor Albi Benitez nga pamunuan ang Bacolod DSSD. Si Verde Prado Manga ang founder sang non-government organization nga Sowing Legacy Movement na naghatag atensyon sa kaso sa mga street children kag children in conflict with the law o kon CICL. Ginpahayag niya nga ginakalipay niyang pag-appoint sa iya sang alkalde pero magahulat siya sang concurrence gikan sa konseho antes pa man masuguran ang pagserbisyo sa syudad. Tuyo niya man nga matagaan atensyon ang pagpaayos ng payout system sa pagpanagtag sa mga financial assistance.
si DSSD-OIC Alma Agustilo ang nag-aabi-abi sa desisyon ng alkalde kag nakahanda siya nga magbalik sa Persons with Disability Affairs Office o kunang PDAW Office agud nga mapasanyog ang pagpalabot ng serbisyo sa mga persons with disability. Sa number 4, paggamit ng solar power system sa BCGC panugod sang pagtransition sang syudad bilang renewable powerhouse. Kapin sa 1.5 million pesos ang sarang nga ma-save sa Bacolod LGU karon nga na-energize na ang solar power system sa Bacolod City Government Center. Sa switch-on ceremony, ginpahayag ni Mayor Albi Benitas nga ang solar power project sa BCGC panugod pa lang atikang para mangin renewable energy powerhouse ang syudad. May kapasidad nga mag-generate sang kapin 400 kilowatt peak solar power ang solar power project. Magluwas sa BCGC may 15 pa ka mga solar power project installation sa mga barangay nga ginasuguran. Ginapaabot sang alkalde nga kung mangin operational na ang 16 tanan ka mga proyekto, sarang makakinot ang syudad sang kapin 14 million pesos sa balayran sa kuryente kada tuig. Ang plano sang syudad nga magamit ang renewable energy pati sa bayan sang transportation paagi sa electric jeepney. Ang mangin reliability sa renewable energy ang nalakip sa tinutuyo para sa ginasuguran nga super city. It's part of our overall vision for Bacolod to transform itself into a renewable powerhouse, not just for buildings to light up their electricity, their lights, air conditioning and everything else, but eventually to even transform our public transportation and all other industries that can benefit from renewable energy. Sa number 3, drivers ang salakyan nga nag-viral matapos nga ng dirty fingers sa motorista ang ginpatawag sang City Legal Office. Salakyan nga may ngalan ni Mayor Albi ang ginbawi na para ma-turn over sa nagakinahanglan nga barangay. Yari ang report. Naglapta sa social media ining litrato sang driver nga ng dirty fingers sa nakoengkwentro niya nga motorista sa dalan. Madamo sa mga netizens ang naakig kay ang salakyan niya ginamaneho ang may ngalan kag litrato ni Mayor Albi Benitez. Ginpahayag sang alkalde nga may traffic violation ang persona nga nagmaneho sang isa sa ilang mga community service vehicle. Wala sang side mirror ang salakyan. Gindugang niya nga wala ginatolerar ang pamatasan niya ginapakita sang driver. Ginausisa na sang City Legal Office. Ang insidente, ginklaro ni City Legal Officer Carol Joseph Chu nga hindi government vehicle ang among salakyan. I was instructed by the mayor to investigate about it, and we have initial information na kung sinong tao to, no, ang circumstances nga nagkanto ina nga tao. So we will come up with a statement about it, and proper action will also be made, including sa pagkuha sang sina nga vehicle kag ang proper disposal sila. Kay nasang aga natigay nga nabawi sa Bacolod Traffic Authority Office ang salakyan kag ining i-turn over sa barangay nga nagakinahanglan. 2023 sang gin-issue ini sa katapos ang youth leaders para masuportahan ang community services. Suno pa sa alkalde nga wala ini naggamit sang insakto. Kabahin sa usisaon sang City Legal Office kung paano nakalabot sa lalaki ang salakyan nga para kuntani sa youth leaders. Sa number 2, mud stream ang na-monitor sa Barangay Kabakungan kag Biak na Bato sa Banwa sang Lakas Tiliana. Sa monitoring sa Office of the Civil Defense, may nakitaan nga mud stream so kun lunang nga naupod sa tubig sa mga lagyan sang tubig sa Barangay Kabakungan kag Biak na Bato sa Banwa sang Lakas Tiliana. Ini kasunod sang pag-ulan kay nasang aga. Kahapon nagpagawa sang advisory ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa posible pagluntad sang lahar sa Tamburong Creek sa Barangay Biak na Bato kung sa diin may nag-awas nga lahar sang Hunyo 5. Amuman sa Baji-Baji Falls kag Talaptapan Creek sa Barangay Kabakungan. Ginapaabot nga mangin maulano ng panahon sa Negros sa masunod nga mga inadlaw, tugas ang low pressure area kag patinas ang shoreline. Ganit dako ang tsansa nga ang pyroclastic density o kanang current nga PCD deposit sa December 9 nga humalin sa paglupok sa bulkan ang magatuga sang post-eruption nga lahar.
Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, ginalantaw sang Office of the Civil Defense ang pag-expand sa Extended Permanent Danger Zone sa palibot sang Bulkan Kalaon gikan sa 6 ka kilometro padulong sa 10 ka kilometro. Ini kasunod sang na-monitor nga low pressure area sa Mindanao nga ginalantaw sarang makatugas sang lahar o kuna lahar flow sa isa sang Negros. Sunod kay Raul Fernandez, ang pamuno sang OCD Western Visayas kag pamuno sang Task Force Kanlaon, kabahin ini sa ilang plano para sa worst case scenario. Patag niya nga ginasiling sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology na nagapabilin sa gihapon ang posibilidad sang explosive eruption sang bulkan kag dugang padri ang malay nga panahon nga ginapaabot magadala sang mabunok nga pag-ulan. Ginsiling man ni Fernandez nga may plano man sila nga saylohon ang mga evacuation center nga yara sa sulod sang range sang 6 to 10 kilometers para pagwaon o kung hindi maglubo sa 14 kilometer radius. Sa karon may 29 ka mga evacuation center sa Negros Island. Upod na ang napulo ka mga family tents nga na-set up sa La Carlota City. Sunod kay Fernandez, sa report sa Department of the Interior and Local Government, 99.17% ang evacuation rate sa mga pumuluyo nga yara sa permanent danger zone. Sa kabilugan, ini sila ang may 5,772 ka mga pamilya o ukon 18,475 ka mga persona. Kinakabahala natin is yung PDC, yung lahar threat na nakaamba pa rin. Kasi habang nandiyan yung PDC sa slope ng bulkan, and then meron tayong parating na bagyo, then ano pa rin siya, no? Yung posible pa rin may mangyaring mag-worsen yung situation. Opo. And then we don't want na marami tayong nandiyan pa sa may mga kababayan pa rin tayo nasa danger zone. So we might expand, no? Kung ganyan na talaga yung Kaya binabantay natin parating pag-asa dahil yun ang magiging natin, yun ang magiging trigger natin to execute the massive evacuation. Kag sa good vibes, nagapati kabala nga ang red nga underwear ang nagadala sang swerte. Ini ang pagpati sang nag-rank 1 sa board exams para sa mga PT. Mga board placers nagbaton sang cash incentive gikan sa Riverside College. May report si Romeo Subaldo. Hindi pa ini Christmas party. Ini ang victory party sa Riverside College para sa tanan nga board passers, para sa mga board exams para sa physical therapists, radiologic technologists, nurses, psychologists, kag pharmacists. May pa-eat all you can sa tanan nga nakapasar sa board exams, kag may cash incentive para naman sa tanan nga mga placers. Si Raymond Carlo Arcobillas Masbanyo, ang nag-rank 1 sa physical therapist licensure examinations, nagbaton sang 300,000 pesos. Istorya ni Raymond, lucky charm niya ang red nga underwear sa pagkuha sang exams. Nagsok-sok ako ng beef na red. Brief nga red. Amo na sikreto. Feeling mo effective siya? Effective man ah. Sino nagambal na ka mo na? Wala doon, mo man nabigyan obra sa laban. Doon halos na naman kami doon nagbakal red nga underwear. Kasama mo na makamama. Pero syempre, ginupdan niya man inisang paghimakas. Antes pa man magsugod ang review proper, nagsugod na siya sa iya personal nga pag-review. Nangin consistent man siya kuno sa pagtuon. Consistent man siya ang honor student sa St. John's Institute kag magna cum laude man sa iya batch sa Riverside. May pressure man kuno sa parte niya nga makatap sa board exams pero ginbalanse niya lang ang tanan. May tiyempo sa pagtuon, may tiyempo man sa social life kag workout. Hindi ka as much as possible, hindi ka mag-cram. Kung mag-cram ka, ang mga routine, medyo gubaki, alat mo pa na ang mga remaining time sa mga bagay. So have a consistent lang, structure, discipline, start early. Gusto anay karon ni Raymond nga magtudlo sa Riverside College bilang pag-ulikid man sa tanan nga nabulig sa iyang eskwelahan. Sunod sa presidente kag CEO sa Riverside College si Samuel Lee,
Proud ang eskwelahan para sa tanan nga mga board passers. Ang ini nga victory party, early Christmas celebration man. Kadamo kuno sang dapat nga ipasalamat. This year, we produced 5 fourth placers. For the second year in a row, we placed number 1 in the PT board exam. For the second year in a row, RadTech placed in the board. We have one program with the correct and wrong, 100% the licensure examination for teachers. Care psychology. Sa kagabligid lamang, nagwa man ang resulta para sa Radiologic Technologist Licensure Examinations kung sa diin may 3 naman ka mga taga Riverside nga nakasulod sa top 10. Sanday Quincy Joy Nimes Lapno nga rank 6, rank 7 si Marjorie Ereliana Balantong, kag rank 10 si Debbie Marie Entila Garciniego. Sila nga 3 nagbaton man sa mga cash incentives. Ang nursing department nga nakakuha sa 97.10% nga passing rate ang nagbaton man sang cash incentive gikan sa eskwelahan. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Ang buenas lang sa aton ang red nga heart sa live viewers naton kay Hensley Mumbai, kay Ma'am Nova Ken Castroverde, Joe Artones, Roberosa Tumalban, kay Ma'am Jocelyn Roquero nagapa-shoutout sa iyang pamilya sa Purok Gayas sa Mambucal Resort. Kay Jobea Natavio, Gloria Bantigue, si Elsa De Pedro, Sir R.H. Tata, Leo Litok, nagpa-shoutout man sa taga Hacienda Carmen sa Talisay. Subong man kay Gorzal Mary Rose, Romel Gallo, Mirna Clavel, sang Payaw Binalbagan, Girly Canonoy, kag Ria Tenefrancia, subong man kay Sir Lindon Sunyo. Kag amuyad to ang top stories of the day, tubtubwas, ako si Nico Delfin.